Rehabilitasyon sa Boracay nga isa ka tuig matapos liwat ini nga ginbuksan sa publiko. Kamusta na ihan? Yaring balita ang aton gintutukan. Talalupang doon nga naglapad na ang beachfront kumpara sadto hindi na magutok maglabay kag umpisa estrikto nga ginpatuman ng 25+5-meter easement rule. Nag-iso ang mga negosyo nga sang una halos nagadikit na sa baybay. Agud man malikawan ang pagpagwa sang higko sa baybay, gina-require ang mga hotel nga may masobra sa 40 rooms nga magbutang sang kaugalingon nga sewage treatment plant. With regards compliance of establishments to the environmental laws, almost lahat dito sa White Beach compliant na. No? Sa issue sang pagbaha sa isla, ginklaro sang Boracay Interagency Rehabilitation Management Group nga normal lang ini kung magbaskog ang ulan tungod wala pa matapos ang konstruksyon sa mga dalan. We have completely rehabilitated the drainage system. Kasi di ba traditional nga yung pagbaha. So kailangan talagang ayusin yung drainage system. So hindi pa tapos. We are expecting to finish this by middle of next year. Samtang suno sa BIARMG, may napulo pa ka mga hotel sa Bulabog Beach ang wala pa sa gihapon makakomply sa 25+5-meter easement rule. Ini sa pihak sang wala untat nga pagpahanumdom na tuhoy sa requirements agud may isyuhan sang Environmental Compliance Certificate. Yun nga, nag-TRO yung 10 establishment. They did not want to demolish yung encroachment nila. So, nagpa-TRO sa korte. Pero once we will challenge that, we are challenging that. Apisar wala sang ECC may nabaton nga report sang BIARMG nga may pila ka mga establishmento nga padayon nga naga-operate. Isa ka temporary restraining order ang ginpagwa sang Regional Trial Court Branch 7 sang Aklan nga naga-order sang cease and desist order sa pag-implementar sang demolition order sa napulo ka mga establishmento. Nagpaiway naman nga magkomento na tuhoy diri ang LGU sang Malay. Maybe because of erosion, so ano man dyan, o baka mali din ang pagsukat noon, o sino ba ang may discrepancy. But anyway, dyan ang jurisdiction sa korte, so bahala na yung korte mag-determine kung ano ba talagang tama. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.